Ginapahayag himataas ang apat ka magpamilya ginpatay sa Tangu, Bacolod City, sospetsado sa madugo ang kamatayon sa mga biktima. Isa pa kahimataas ang pamilya kag abyan sini ginatudlo nangamot sa mga krimen. Yaring balita nga atong gintutungkan. Sa nagkarailay nga bahin sang balay nakitaan ang nagakaagnas kag dugoon nga lawas sang mag-utod ni Jocelyn Nombre, 59, kag Gemma Espinosa, 69. Kinablos nila nga si John Michael Espinosa, 35, kag ang anom sinikatuig nga bata nga babaye. Ang apat ang lunsay may pila sa ulo, tugas ang pagpanglampos. Matapos na diskobrehan ang mabangkay kahapon, nagpadulong ang kapulisan sa banwa sang Don Salvador Benedicto ang gudakpo na ginatudlo person of interest nga si Christian Tulot. Nakuhaan pa ini isang apat ka sachet isang ginapatihan shabu. Sunod sa pamilya Espinosa, nag-aisar sa nasabit kabalay si Tulot. Pila pa lang kuno katuig nila ini nga nakilala matapos nagpahayag paryentes sang pamilya. Tumbadok inisang Concepcion, Iloilo kung sa di nag-aisar ang iya asawa kag tatlo ka mga kabataan. Nag-obra ini bilang driver sa Negros. Kahapon, ginako sini sa kapulisan ang kahilabtanan sa krimen. Kaina, nagahilibion ini nga nag-istorya sa iya asawa. Mura rin kapalaran ko. Ayun ako may kapalaran ko. Depensa sini, hindi siyang nakamot sa pagpamatay kundi ang ilaman isa kahimata kag abyan ni Michael nga ila nakaupod sa pag-inom-inom sa balay. Wala ko kapatay sa ila. Nag-ano lang ko, tambag nga sa si To Joel, tapos ang bro, nga natawag nila, nakuha ni Michael sang sang items. May utang 35,000. Ginimitahan na sa kapulisan na ginatudo ni Tulot nga nagmartilyo sa ulo sa apat. Sunod pa kay Tulot, away sa droga sa din konektadong biktima si Michael ang kausa sa krimen. Ato nga tinion, yung argyo ng diwa si Michael si bro, pinasukot na ni bro si Michael. So ano po nga ato nadalisay. Basta nalapot na inapusan na ni bro si Michael isang martilyo sa ulo. Nagapanindugan na pamilya Nombre kag Espinosa nga pasakan sang kaso ang mga natubod nga sospek. Operate na lang kami sa pulis, nagka-cooperar na kami sa pulis kasi sila nakabalo sa ilang trabaho mo. Kami katanaw na lang kami sa kamaturan kung sino gid involved. Wala na. Wala na lang pasinsanay natabo ginimo nila sang time nga wala sila kabalo sang pangubra nila. Igapailalom naman sa autopsy ang bangkay sang apat ka mga biktima. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.